Kag sa nagapanguna nga mga balita subong adlaw, inaugurasyon sang Police Regional Office Negros Island Region ang ginpatigayon. Si Police Brigadier General Jack Wangki ang nag-assume bilang officer in charge. Yari ang report ni Romeo Subaldo. Si Police Brigadier General Jack Wangki ang Regional Director sa PNP Region 6, amo man ang mangin officer in charge sa bago lang gid inagurahan kagliwat na gintukod nga Police Regional Office Negros Island Region sini nga hapon. Initubtob nga may mapili na nga mangin Regional Director sang PRO-NIR. Nag-assume na siya sang katungdanan kaina sa isa ka programa sa Bacolod City. Suno sa iya, ginakalipay niya nga madesignar bilang temporaryo nga tagpamuno sang PRO-NIR kag nagpasalig siya nga ipatuman ang kalinong sa rehiyon. Suno sa iya, temporaryo nga sa sulod sang Negros Occidental Police Provincial Office ana ibutang ang talatapan sang PRO-NIR. May budget na para sa ipatukod nga opisina kag isa sa mga options nila nga mangin lugar sang opisina amo ang Kabangkalan City. Yung APC office na yan, that was the original NIR headquarters. So mag-share kami with Area Police Command at this time that they will be deactivated. But we have actually fund now for the construction of a NIR headquarters. Ang inaanap lang namin dito kung saan natin nilalagay. So yung sa Kabangkalan po, hindi po? That's one of our kino-consider natin. That's one of our options. Masunod niya igatukod naman amo ang BFP kag BJMP NIR. Dugang pa niya, ang mga pulis sa Bacolod kag Negros, amo man anay ang magaserbi nga mga pulis sa idalom sang NIR pero may idugang pa nga mga pulis sa rehiyon. Prioridad niya sa subong ang pagpatuman sang kalinong samtang nagahilapit ang piniliay. Will be the start of the campaign period for the local candidates. As well as we are receiving information about yung mga rallies that would be in support to President Duterte. Yung mga yan ang titignan natin na make it ensure na kung mayroon mga ganong pangyayari ay ma-maintain natin yung order lagi. Si Wangki ang santuanin ng Bacolod City Police Office Director kag karon Regional Director sang PRO6 kag OIC man sang PRO-NIR. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.